Mga kapuso Department of Health nagpaandam sa negatibong nga epekto sa ikayong lawas sa paggamit sang vapes kag e-cigarettes. Si John Sala nakatuto. Pagkabalo naton, less ang effect sa haton nga health sang vape, so nag-vape na lang ako. Mas safe, less ang epekto, mas maayo kumpara sa sigarilyo. Ini ang masamin naton mabatian sa mga vape users, rason kung nga nagagamit sila sang vape. Dra ko nagakuha sa nga akon nga kakusog, sang kumbaga companion ko siya, and as well as ang bako kagina earlier, nag-release sang tension sa mga problema. Apang matuod ba lang nga mas safe gid man ini? Suno sa Department of Health, ang vape kaupo ng e-cigarettes ang makabig nga hilo kag hindi matuod nga mas safe ini. Bangod pareho sang sigarilyo, madamo ini sang negatibo nga epekto sa lawas. Gani ginaduso sa DOH ang total ban sini sa pungsod. Isa man sa ginakabalak-an sang ahensyang mahapos na lang ang pagbakal sini sa mga kabataan, apisar nga kung basehan ang layi, 18 years old and above lang ang pwede nga makabakal sang sigarilyo, vape kag e-cigarettes. Ang mga flavors po at makukulay na packaging sa nakita natin kanina ay mabenta rin po sa kabataan. Sa makatuwid, kahit na may polisiya para po mag-regulate sa e-cigarette at vape, hindi natin po ito nararamdaman dahil dumarami pa rin po ang gumagamit ng lasong ito. Dugang sang DOH ang mga ingredients ang vape nga nicotine humectant solvents, flavoring carbonyl compounds, free radicals and reactive oxygen species, vitamin E acetate kag metals ang posibleng makatugas ang upper respiratory irritations, hapo, popcorn lungs, heart attack kag cancer. 7 ka tuig na nagagamit sang vape si alias Edwin. Kontrol kag responsable sa paggamit kunong iya ginahimo. May aragin mo sa balatian, pero depende sa uses mo galing. May kung once nga kinanglan mo nga madulay mo stress, di pwede ka nakagamit pero hindi mo lang pag-i-abuse. Abang suno sa DOH, responsable man o kung makabig nga addict na sa paggamit sini, malain sa gihapon ang epekto sa lawas ang pag-vape. Lason nga po ang laman po ng vape at e-cigarette. May namatay na po rito. Per our records, yung namatay na 22-year-old noong 2024 dahil po sa e-cigarette or vape-associated lung injury o EVALI. Namatay po siya nang wala po siyang history ng pagsisigarilyo. Pero ang nasa medical records po niya, 2 taon po siyang gumamit ng vape. Upod kay Hans T. Sherto, John Sala. 1 Western Visayas.